national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules sa Nobyembre 24 tuig 2021. Makitaan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defense. Kag Action Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Syudad sa Bacolod may record-breaking sa kadamuon sang nagpabakuna sa sulod sang isa ka adlaw. Senro, ginakampanya nga hindi pagbutuhon ang mga nagalansang sang ilatarpulin sa mga puno sang Sa balita national, pagpasar sang 2022 national budget posible sa Desyembre 1. fuel subsidy sa mga PUJ drivers ginumpisa na panagtag. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga siwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 tuig 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre tuig 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni
Alas 6:05 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sa mga balita lokal. Nakarecord ang Bacolod City sang 13,402 kamang individual nga nabakunan kontra COVID-19 sa sulod sing sa kadlaw kahapon na Martes. Kining pinakataas ang nag-umpisa ang COVID-19 vaccination sang syudad nagligad nga Marso tuig 2021. Suno kay Dr. Chris Sorongo ng Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center. Kining record ang mataas si kumparar sa tinalikdan nga record nga 12,000 si sa kadlaw. Ginpay ng Sorongon sa bagong record na lakip pandiri ang kapin na 2,000 doses para sa booster shots sang healthcare workers, senior citizen kag may comorbidity. Ginalantaw ni Sorongon nga positive ini nga development ilabi na nga naga-double time sila karon sa vaccination program para malambot ang herd immunity antes magtakop ang 2021. Ginpahayag man sini nga ihatag nilang tanan nga kasarang upod ang pribado nga sektor kag barangay para malambot ang 22,000 doses sa kada adlaw. Base man sa gintalana nga National Vaccination Operation Center sa tatlo kadlaw nga COVID-19 vaccination days. Automatic nga pag-aprobahan ang SPAS application sa mga traveler pasulod sa Bacolod City kung maglabay sa Bacolod Silay Airport. Suno kay Councilor Cindy Rojas ang chair sa Committee on Returning Residents, ini ang tikang ginhimo sa iya komitiba para hindi mabudlayan kag hindi na kinahanglan nga maghulat sa approval ang mga traveler. Ini matapos nga ginapanindugan sa probinsya sa Negros Occidental nga kinahanglan nga SPAS sa tanan nga traveler lakipan ang Bacolod o kung Bacolod bound kag maglabay sa Silay Airport base sa Resolution 101 sa National IATF. Ini magkatuway sa Executive Order number 53 ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia nga wala naman nag-require sa SPAS para sa mga fully vaccinated nga traveler. Suno kay Rojas, wala naman sa SPAS requirement sa mga traveler nga magasulod sa syudad kung maglabay sa Bredco Port nga yara sa jurisdiksyon sa Bacolod. Si Leonardia ang napadala na sang sulat sa Region 6 o kung DILG Region 6 angot sa klarifikasyon sa SPAS. Yung obra natin, gin-unrestrict natin ang ating SPAS application. Once you apply, no need for my office to approve. Automatically approve. Tanan na ma-apply sa SPAS, unrestricted, approved ba yun ang ilang travel permit. Ang kabahin sa pagpahayag ni Councilor Cindy Rojas. Hindi mapunggan sa Negros Occidental ang syudad sa Bacolod kung gamiton ng issue sa politikang safe, swift, and smart passage o kon SPAS sa travel management system. Iningin pahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa report nga nalamudan na sang pamulitikang issue sa SPAS. Ginhangyo sang gobernador ang pagrespetar sa Bacolod City sa ginapatuman nga travel protocol sa Negros Occidental. Suno sa gobernador, ginrespetar man sang gobyerno probinsyal ang mga protocol sa Bacolod sa pagbaton sa mga pasahero sa duwa ka dalagko nga puerto sa Bredco kag Banago ports. Madamo man sa mga netizens ang nagpalayag nga may kangtanan sa politika ang pagbingagay sang probinsya kag syudad sa issue sang SPAS. Inibangod si Albi Benitez nga nagaserbe bilang provincial consultant ni Governor Bong Lacson ang nagapapili alkalde kontra kay Bacolod Mayor Bing Leonardia. Magluwas sinisupportado man sa mga alkalde sa Negros Occidental ang kandidatura ni Benitez. Well, we cannot stop them if they want to use it as a political issue. But I remember they also said that there should be some sort of respect. No? I'll turn it around. Why can't they also respect the decision of the province? Nabatian ang tingog ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Pinakampanya sa Community Environment and Natural Resources Office sa Consenro nga ini pagbuton ang mga aspirants sa 2022 nga eleksyon nga ang ila tarpaulin ang nalansang kag nabutang sa mga puno. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Engineer Joan Nathaniel Ganangaya ang pamuno sang Senro Bago ang paglansang sang campaign material sa puno ginakonsiderar nga biolasyon. Suno kay Ganangaya, ang mga nagaregulate sini amo ang mga LGUs, ilabi na ang mga barangay officials. Ginpaathag man ni Ganangaya nga ang DENR ang makatag sang technical assistance pero tanan nga LGUs nga nagabaton sang internal revenue allotment nga pondo halin sa gobyerno nasyonal sa kampanya kontra iligal nga aktibidad sa barangay. Gintawag ni Ganangaya nga mercy killing ang paglansang sa kahoy kag kuntani
mayara sila sang konsensya. Ginapangabay sang senro ang mga netizens nga nagapakamalaot sadto sa DNR nga updan ang inikampanya. Sakop sang jurisdiksyon sang senro bago ang Ibi Magalona, panaog sa Bacolod tubtub sa banwa sang Moises Padilla. Na hindi magbuto sa tanan ng mga kandidato nga post galan sang poster sa sawol. Why pa sila gani ma-elect sa office? Ano ba elect na sila sa environment? Ang kabahin sa pagpahayag ni Engineer Joan Nathaniel Girangaya. Sa iban pang balita lokal, ginaprobahan sang sangunang panglungsod ng resolusyon nga nagasuporta sa pagpabalik sang Negros Island Region kon NIR. Ining ginduson ni Councilor Al Victor Espino kag ginanibus ginaprobahan sa virtual session sang SP sa Bacolod subong hapon Miyerkules sa kun madumduman unang nag-file ang Negrense Senator si Juan Miguel Zubiri sang Senate Bill number 2453 nga nagatukod sang NIR. Nagligad nga Martes, nag-file naman si 3rd District Congressman Francisco Benitez kag 8 kay pang mga kongresista sa Negros Occidental kag Oriental sang House Bill number 10534 nga nagahimo man sang NIR. Lakip sa mga kongresista nga nagasuporta siniya mo si Congressman Greg Gasataya. Nagpangabay si Espino si bantang mga syudad kag banwa sa Negros Island nga ipakita man ang ila nga suporta para sa NIR. Sa kanapusan nga balita lokal, dako ang paglaom ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga mahatagan pagtamod sa masunod nga administrasyon ang ginaduso nga pagbalik sa Negros Island Region kon NIR. Ini ang reaksyon sa gobernador sa ginfile nga House Bill number 10534 sa nga siyam ka mga kongresista sa Negros agod ibalik ang Negros Occidental kag Negros Oriental bilang isa ka rehiyon. Si Representative Jose Francisco Benitez among napanguna sa pag-file sang hagna kaupo ng 8 ka mga Negros lawmakers. Sa karon, ang Negros Occidental ang kalakip sa Region 6, samtang Region 7 naman ang Negros Oriental. Nagligad nga si Mana si Senate Majority Floor Leader Juan Miguel Zubiri ay nag-file man sa Senate Bill number 2453 o kon Negros Island Region Act. Agod nga ibalik ang Negros Island Administrative Region. Gintukod ang NIR pagi sa executive order nga gin-issue ni the late President Benigno Noynoy Aquino III o kon Noynoy Aquino III sang tuig 2015 apang gin-abolish ni Presidente Rodrigo Duterte sang 2017. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines, Standard Time, alas 6:12 DTX sa 500 capsule mga kaaksyon na masami kabilang Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 21 kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Plano sang Senado nga mapasar sa Desyembre 1 kag mas pabasugon pa ini sa bicameral panel kag pagkaligad sang siyam kadlaw ang ginadasal nga 5.024 trillion national budget para sa year 2022. Sunod kay San President Tito III, pag-amendahan naman ang spending plan pagkatapos sa ikaduwa kag ikatatlo nga pagbasa sini sa Senado. Sunod kay Soto, pagkatapos ang budget approval, mag-appoint siya sang mga senador agud mangin parte sang bicameral conference committee. Ginalantaw sang senador nga maglawig sang 7 tubtub-pulo kadlaw ang BICAM sa tunga sang Kamara kag Senado nga nagakahulugan nga sa Desyembre 10 so kon 11 na ma-ratify ang Bicameral Conference Committee report. Dili pa lamang ipasa sa presidente agud permahaan ng hagna pagkatapos ang ratification sang 2022 national budget. Inumpisa na sa gobyerno ang pagpanagtag sang fuel subsidies nga nagabalor sang 1 bilyon ka pesos para sa 136,000 ka mga public utility jeepney o PUJ drivers sa tunga karon sang padayon nga pagsaka sa presyo sang produkto nga petrolyo. Ini kasunod sa pagbukas ang Pantawid Pasada Fuel Program o PPP sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board subong nga adlaw nga tuyo mabuligan ang mga driver bangod sa mahal nga presyo sang gatong. Sunod kay LTFRB Chairman Martin Dalgas sa piyak nga nagnubo ang presyo sa krudo kag gasolina sang nagligid nga semana apang nagapabilin ini nga mataas ikumparar sa presyo sa una nga semana sang Enero tuig 2021. Ginasaligan nga makabaton sang one-time subsidy nga 7,200 pesos ang 136,000 tanan ka mga jeepney drivers. Sa dugang pang balita national, gindeklarar na Presidente Rodrigo Duterte ang Nobyembre 29, Nobyembre 30 kag Desyembre 1 tuig 2021 bilang Bayanihan Bakunahan National COVID-19 Vaccination Days. Ini ang base man sa gini-issue nga Proclamation number 1253 sang Presidente nga nagatugot sa public ug private sector nga mga empleyado nga magpabakuna sa sini nga mga inadlaw kag hindi makabig nga absent sa ilang nga trabaho. Kinahanglan sa mga empleyado nga magpakita sang pamatuod o proof nga sila nabakunahan sa sini nga mga inadlaw. Una na nga nagmando ang presidente sa tanan nga natungdan nga ahensya sang gobyerno kag law enforcement unit nga usaron ang tanan nga resources para madala ang mga pumuluyo sa vaccination sites. Sa katapusan nga balita national, nagbato ng Pilipinas ang dugang 7,000 doses o kun 700,000 doses ang AstraZeneca COVID-19 vaccine nga donasyon sa Australia. Ang bakuna nagabot las 9 kay nasang aga sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Kag sunod kay Australian Ambassador Stephen Robinson, ang bakuna naghalin sa domestic supplies ng gobyerno. Ginpasalamatan naman ni Health Secretary Francisco Duque III ang gobyerno sa Australia sa pagkamaalwan kag pagkamainabyanon kag ginpaayag nga isa ini ka substantial donation sa Pilipinas. Sa balita, sa aksyon!
Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 24. Inyo na batian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Nobyembre 24, tuig 2021. Saluwat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defense. Kag-Action Dale Salazar, mga ka-aksyon sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Number 1. Good morning. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod,